Okay, mayong aga sa atong tanan. Mayong aga. Are you excited? Amen. Sa pagdayo sa atong buhi nga Ginoo sining aga. If you have a Bible, let us open our Bible in the Old Testament, book of Isaiah chapter 53, whole chapter. But mag-start kita in verse 8 down to 12. Kaya ginapangabay ko ang tanan nga magatindog ug sa pagtaod sa pulong sa Ginoo nga akong pagabasahon. Isaiah chapter 53 verse says 8 down to 12. Gindakop siya, ginhugman, kaginpatay. Wala sa iya henerasyon ang nakakalupangod nga ginpatay siya tungod sang sala, sang ila mga sala. Kagin antos niya ang silot nga para kuntani sa ila. Bisan wala siya sing sala nga ginhimo kag bisan wala siya nagpandaya, ginlubong siya nga daw isa ka kriminal. Ginlubong siya upod sa mga manggaranon, pero kabubuton sa Ginoo nga sakiton kag paantoson siya. Bisan ginhimo sa Ginoo ang iya kabuhi nga halad para mabayran ang sala sa mga tao. Makita niya ang iyang mga kaliwat kag makabaton siya sa sing malawig nga kabuhi kag paagi sa iya matuman ang kabubuton sa Ginoo. Kung makita niya ang mga nahimo sa iya mga pag-antos nalipay siya. Nagasiling ang Ginoo pagi sa kaalam sa akon matarong nga alagad madamo sa iya pagkamatarungon. Magaanto siya para sa ila mga sala. Verse 12. Gani, giihatag ko sa iya ang kadungganan nga para sa bantog kagamhanan nga mga tao, kay ginahatag niya ang iya kabuhi, ginkabig siya nga isa sa mga makasasala, naganto siya para sa madamo nga mga makasasala, kag nagapangamuyo siya nga patawaron sila sa Dios. Kapay nga Ginoo magapanalangin sa iyang pulong atong gibasa pangamuyo kita. Ginadayaw ka namon, ginapasalamatan o Ginoo sa amon kabuhi. Ilabi na sa bagong adlaw nga imo gindugan sa amon. Nga karon may kahigayunan kami sa pagsimba sa imo sa Espiritu kag kamaturan. Kabay nga hiling nga oportunidad nga imo ginhatag sa amon. Ikaw ang malipay, ikaw ang mapasidunggan, ikaw ang mahimuot sa amon kabuhi. Pasayuha kami sa amon nga mga sala nga nahimo pinagi sa pulong sa buhat kag sa unahuna. Kay hindi kami takos kung ara ang ini nga dagta sang sala sa amon kabuhi. Kag ikaw nagasiling nga kung ituad namon ang amon sala dira sa imo, handa ka man nga magapatawad sa amon. Gani Lord, salamat sa inyo nga mga butang nga imo ginpadagaya sa amon kabuhi kag yari kami nga buot magadayaw sa imo nga ngalan. I-bless kami tanan samtang kami magapadayon. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Itinag ka mo makahapon po. Sa liwat no, mayong agagid sa atong tanan. Kag salamat kay padayon kita nga makapamalandong mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Kag naibaluan naton sa Domingo nga ang mga apostolis nagapamatuod sa pagkabanhaw ni Kristo. Kag ginhambal nila sa taga-Korinto nga kung wala sang pagkabanhaw, walay pulos ang ila mga ginwali. Walay pulos ang ila nga mga ginatudlo. No? Kag nakita man naton nga ang ila kabuhi wala sang kapatawaran. Kay ato na ibaluan, without redemption, ano gani? There is no salvation. Wala sang kapasay
iluanan, wala sang kapatawaran ang aton nga mga sala kung wala kita gin-redeem, gin-baydan ang aton kabuhi. No? Gintubos ang aton kabuhi. Kag ang ina nga pagtubos, hindi kwarta, kundi ang hamili nga dugo sang Dios, ang iya mismo nga kinabuhi. That's why sa aton karon nga pag-alagad sa aton Ginoo, sa aton nga pag-commemorate sang iya nga kamatayon dikto sa cross sa Kalbaryo, makasiling bala ikaw nga sa imo nga kabuhi until the last breath of my life, mag-alagad gid ako sa imo. No? Tungod kay ang aton kabuhi, ang aton kaluwasan, iya sa Dios. Wala kita sa pwede nga ibayad sini. Amo gani na damo gid nga mga believers, mga Kristohano nga gasiling nga magakaulaw kami, magakahuya kami sa pag-atubang sa Ginoo tungod sa ginhimo sa Ginoo sa amon kinabuhi. Ang aton nga pag-alagad kulang pa ini nga ibayad ngadto sa aton Ginoo. Ang aton kabuhi, magsiling kita na nagapangabudlay kita, pero dili pagyud iigo nga ibayad o ibalos naton sa Ginoo sa tanan niya nga kaayo sa aton kabuhi. So makita naton nga ang aton nga pagkabuhi sa sini nga kalibutan, ang pag-antos ni Kristo. No? Ang iyang na pag-antos na kuntani kita ang mag-antos, pero makita naton ang ginatawag presyo or mga prices sa iya nga ginatawag redemption. Kay ang whole chapter sa Isaiah chapter 53, makita naton, no? Diri sa verse 1 to 3, gina-reject sang mga tao. Nantawa bala ninyo? Sino bala ang magbati sa amon mensahe? Sino bala ang nagatuo? Kabubuton sa Ginoo ang iya alagad mangin pariyo sa tanong nga nagatubo, nga nagapanggamot sa mamala nga duta, wala sing katahong ukon kaambong nga manamian kita sa iya. Gintamay siya kag ginsikway sa mga tao, madamo sa iya nga mga nagasakit kag nagaantos. Gintaligdan siya, gintamay siya, kag ginbaliwala. Kita na po, no? Kung ano kabugat ang natabo sa kabuhi ni Kristo. Ginpaanggit siya sa tanong na matawag naton nagakabuhi man siya, no? sa lupa, pero wala gid ara ang pag-antos, di ba? Nagapanggamot man tuod siya, pero wala katahog. Grabe no nga makita naton nga wala gid sang may nagpuliit, di ba? Sa iya nga kabuhi. Tungod kay ara ang ginatawag rejection. Gina-reject siya sa mga tao. Wala dili ang iya nga kabuhi. Kita pa din naton nga wala siya gina-recognize. Diba? Masakit, no? Nga wala siya ginhatagan sang bili. Sa luyo sang iya nga ginhimo, pero ang mga katawhan iya
ginareject lang siya. Kaya nga naman, wala sang matawag naton, wala sang kaambong. No? Anong bot? Sige mo, kaya daw madalong nga Ilonggo. Wala siya sang kaambong nga manamian kita sa iya. Katumpa ang itsura sa Dios, dili gid siya matawag natong kaakit-akit. Di ba? Di ba sa mga teleseries o kung sa mga Chinese, makita mo nga, perti ka gwapa, perti ka gwapo, gina-admire sang tao kung ano ang iyahan na postura, sundon nila, kung ano ang iyaman nga pagkatao, ginasunod po nila, kay gusto po sila nga manging kaangay nila. Di ba? Gina-admire. Pero si Jesus Christ, He was not believed or recognized. No, makita natin nga daw kasubo, no? Ang ini nga kabuhi niya. Kay daw wala nang bili. Wala din pahalagahan sa mga katauhan. Diba? Until no, makita natin kung kisa diin ang damo ang nagaselebrar sa pagkabanhaw ni Kristo sa simbahan o dito sa Bulangan. Di ba? Naga-enjoy ang mga tao sa Bulangan kaysa paghimo sa buluhaton iya sa Ginoo. May madamo pa ang nagapaligo sa dagat kaysa magkadto sa simbahan agud nga hinuon ang paghimo sa mga buluhaton sa Ginoo, ilabi na sa pagdumdum sa iya na kamatayon. Nga man, nga ang tao, matawag naton wala matawag naton hindi excited, hindi sila matawag naton iya nga malipayon nga magaserbisyo kay diri nga daan gali inhambal sa Biblia nga wala siya sang kaambong. Anong ibang na word sang kaambong? Hindi siya gwapo. Sa madaling salita, hindi siya gwapo, ano? Katamtaman lang. Law ay gid. Kaya nga wala ginasapat. Di ba? Bakal ka gulay kung law ay nga gulay ginasapat mo. Why? Law kaangay siya ba? Ang hilamon nga ini, wala siya sang kaambong, hindi mo siya ma-appreciate. Kaya nga naman, wala lang. Pero kung nami gani, di ba? Bisan ano lang na nga bulak na makita mo nga daw na-appreciate mo, malipay ka gid. Pero sa iya, wala gid. Wala gid may nalipay sa iya. Kag kami ila na i-appreciate pero wala gid reject gid nila. Subo no nga sa iya nga kabuhi. Wala gid may nagadumdum sa iya. Ano ang ginhambal diri sa John? John chapter 1. John chapter 1 verse 11. Ano ang pagpamatuod man ni Juan? John chapter 1 verse 11. Kaya silid siya, nagkadto siya sa iya mismo mga kasimanwa, pero kalabanan sa ila, wala nagbato sa iya. Iya mismo nga mga kasimanwa. Wala sa may nagbaton sa iya. Kalabanan, wala gid nagbaton sa iya. Ginareject gid siya. Kasubo, nga ang isa ka man luluwas nga tao, ginareject sa mga tao. Amo na sa pagpakita nga ang ila pagtuo, why gid? Diba? Why gid sila nagatuo, wala gid sila nagapati sa kay Kristo, nga ang ini nga Kristo iya, isa ka man luluwas sa aton nga kinabuhi. Damo gid ang nagareject.
damo gid nga wala naga-recognize sa Ginoo. Amo na nga hindi naton man madinay nga until now damo gihapon ang naga-reject sa Ginoo. Damo gihapon nga hindi naga-recognize sa buluhaton sa Ginoo. Kay naa hindi guwapo, hindi maambong, kag makita naton wala gid sa makita naton nga maayo o nami sa iya nga pagkatao. Amo ganina no nga mga mabatian naton sa radio, mabatian naton, makita naton sa mga pelikula nga may mga manang, di ba? Yan, tagaan mo tubig, tagaan mo pagkaon, then may balos galit na siya. Kay katong gitagaan mo nga manang, may powers. Di ba? Amo ganina nga kung nakakita kamo sa mga amo sila, no? Pagkalaan ninyo, painlan ninyo, di ba? Kaya wala takabalo basi ang Dios na siya, di ba? Ang Ginoo na siya, or kawatan ba na siya, di ba? Amo nang balantayanan naton, no? Sa aton nga kabuhi. Pero kanami ba? Sa kabuhi niya, damo ang hindi magkati. Even sa makita naton sa mga history subo sa Jerusalem, damo gihapon nga nagpati nga hindi si Jesus Christ manluluwas. Mas maayo pa kita nga hindi kita taga Jerusalem nga nagpati, nagtuo, kag nagbaton sa iya. Kaysa iya mismo kasimanwa wala gid nagabaton sa iya. Di ba? So, isa ina kapag pamatuod karon sa aton nga kabuhi. Na kung sabihin, wala siya gin-recognize. Ano ang ginambal po diri ni David? Chapter 22 sa Psalms. Kay isa ini ka palatukuranan sa aton kabuhi kag sa aton nga pag-alagad sa iya. Kung basi isa pud kita nga wala naga-recognize sa iya. Chapter 22, 6-7. Ginpakahuy-an ako kag ginpakalain sa mga tao. Nagasiling sila daw sa ulod ako kag hindi tao. Ang makakita sa akon nagayaguta kag nagainsulto sa akon kag nagalungo sila nga nagasiling. Sabi no? Chapter 22 sa Book of Psalms 6 and 7. Ginpakahulian, ginpakalain sa mga tao. Daw ulod lang. Daw ulod lang ang pagkilala. Ako mo na, no? Wala siya ginkilala na tao. Amo na nga ginreject siya tungod kay wala bili sa ila ang iya kinabuhi. Amo na kasubok nga ginahimo sa mga tao. Kung makita siya, ginayaguta siya, ginainsulto siya, kag wala gid sa may magpati sa iya. Pero pasalamat kita kay wala kita nag-reject. Pasalamat kita kay gina-recognize naton siya. Pero ang ini ng mga katawhan, wala gid. Sabi nung katiga, ano ang ilaging balos sa isa ka manluluwas? Amo gani nagpamalandong ko sini daw ginakumos man ang akon kadipuso.
Mulang pasalamatan naton nga kita nakakilala kay Kristo. Nakakilala kita sa Dios. Kaysa ila nga wala gid nag-recognize. Wala ginbaliwala lang nila ang iya kabuhi. Ginpakahuyan lang siya. Ginayagta lang siya. Ginainsulto lang siya sa mga tao. Kita siguro no, insulto mo. Makita paihan kita sa simbahan. Ikaw siguro, yabu taon, makita paihan ikaw sa sulod simbahan. Ba? Gamay pa lang gani. Sunggod na, no? Tungod kay, ginbaliwala nila ang Diyos. Kaya kung na-recognize nila, wala nila gin-reject ang Diyos sa ila kabuhi. Perte, katahong ang ila maangkon sa ila kabuhi. Kung kaya na mahimo, amo po na ang ila nga kinabuhi. No? Verse 4 to 9, kita po natin na pagkamatuod siya nga nag-antos sa mga kasakit nga mga pag-antos nga para kuntani sa aton. Abi naton ginsilutan siya sa Dios tungod sa iya nga mga sala. Ang aton matuod ginpila siya tungod sa aton nga mga paglapas. Ginhanot siya tungod sa aton nga mga kalautan. Ang singot nga iya ginantos amo ang nagahatag sa aton sa maayo nga kahimtanan. Kag paagi sa iya mga pilas ginayo kita. Kita na to nga ang kaayo sa Ginoo sa aton nga kabuhi. Grabe ang iya nga pagsakripisyo para lang sa aton nga mga sala. Pero ang tao, makita naton, lagi hapon. Wala gihapon, gin tagaan sang bili. Nga instead kani magkalipay sila tungod kay ang ila nga mga sala, ang ila nga mga kasubo, makambyuhan sang kalipay. Pero ang mga tao, nakita naton, wala gid. Makon mo na nga mga pagdaog-daog sa iyo. Ara ang kasakitan, ara ang mga reklamo. Pero siya iya daw karniro lang gihapon nga ilihawon nga huway lang. Diba? Huway lang, huway gid sang may mabatian nga malaking nga hambat. Wala gid sang may makita naton nga ginhambal diri, nga gindakop siya, ginhukman siya, ginpatay siya. Pero ang iya henerasyon wala gid nakatalupangon sa iyo. Mapon mo na no. Kung ikaw nag-aalagad sa Ginoo niya napatay, wa gid may magdumdum sa imo, kerte ka subo. Kerte ka grabe nga balatyagon sang tao. Ang ini nga mga tao amuni sa kanta nga pusong bato. Di ba? Wala ka batyag. Makon mo na nga mga pag-antos ni Kristo, pero wala reklamo. Pero nakita ko tong sa YouTube na ginpakita nila man nga katong nagpasan sa cross nga ginhanod siya niya ang naghanod sa iya nabatyagan niya pwede kasakit ginbutan niya ang cross kag ginadtuan kag sinipa niya ang naghanod sa iya. Pero si Kristo waay gid siya. Ginpagustuhan ang mga tao. Pero daw nabigan lang. Damo nga makita nato no. Na naga-commemorate pero nang ano na siguro padamo ay sang Dios na lang siguro para may makuha sa kainita. Di ba?
May araman to nga ginlansang, isa pa lang kalansang, nabali ang iya nga ginlansangan. Tungod na nakik siya, sinumbag po niya ang tao na naglansang, kay siguro nalang-alang man. Di ba? Imbes na sulim siya, nahimo nga karadlawan, kag nahimo na nga dumtanay. Di ba? Amo na nga, sa aton nga panahon subong, hindi na naton madinay nga may mga tao nga wala na ginhatagan sang bili ang kamatayon ni Kristo. Amo na nga wala nagadumdum sa kay Kristo kung ano man ang iya ginahimo. Makita naton nga si Apostol John nagapamatuod gid nga wala na gid siya gin-recognize. Gin-reject siya. Then si Mateo nagapamatuod usab chapter 8. Matthew chapter 8 verse 17. Makita po natin diri kung ano ang ginhimo sa mga tao. Kapitulo 8, versikulo 17. Ginhimo niya ini agud matuman ang ginsiling ni Propeta Isaiah. Siya ang magkuha sa aton mga kasakit kag nag-ayo sa aton nga mga balatian. Makon mo na no? Agud nga matuman ang ginsiling sa isa ka propeta nga si Propeta Isaiah. Makuha ang aton mga sakit kag mag-ayo sa aton nga mga balatian. Kita naton nga sa aton kabuhi luwason kita ni Kristo sa sala kag kuhaon niya ang aton kasubo. Sala kag kasubo, kasub-anan ang iya nga pagakuhaon sa aton kabuhi. Makita na to, no? Pertika nami ang plano sang Dios. Pertika nami ang iya nga mga ginhimo tungod pinaagi sa iya nga bugtong nga anak. Kaya makita naton diri abi nga abi naton ginsilutan siya sa iya sala. Pero kay wala gid sala nga makita sa iya. Ginhimo niya ini tungod kay amo ini ang makapahalipay sa Dios. Amo ganina nga ang demand sang sala kamatayon. Kag ang mabukos ang kalipay sa Dios kung mapatay po ang iya bugtong nga anak. Tungod kay kaagi sang kamatayon sa iya nga bugtong nga anak na kumpleto ang kaluwasan. Kadami sa plano sang Dios nga ginhimo para sa aton. Pero ang mga katawhan ang ginhimo nga sakripisyo sang Dios ginbaliwala sa mga tao. Ano ang ginambal niya sa 10 to 12? Sa aton gibasa kagayina, kabubuton sang Ginoo nga sakiton kag paantuson siya. Bisan ginhimo sa Ginoo ang iya kabuhi nga halad para mabayran ang mga sala sa mga tao, makita niya ang iya mga kaliwat kag makabaton siya sa malawig nga kabuhi kag paagi sa iya natuman ang kabubuton sang Dios. It is the will of God. Amo na nga na-satisfy ang Ginoo. Nalipay ang Dios tungod kay nahimo gid ang tanan. Kay walay tao nga dapat
ihalad nga agud malipay ang Dios ang iya langgit nga bugtong nga anak. Ano ang kadaugan nga makita naton diri sa pag-antos ni Kristo? Tungod kay ang pag-antos ni Kristo dira na fulfill ang plano sang Dios. Natuman ang plano sang Ginoo. Diba? Kay iya nakabubuton sa kiton, paantoson, ihalad, iya kabuhi. Amo na nga kung mag-abot man sa aton ang balatian, maabot man sa aton ang kawalaton, mag-aabot man sa aton ang kaluyahon, kung ano man ang nag-aabot sa aton, kabigyan nga ina kabubuton sa Diyos. E nga, dira kita ginhangkat kung paano nato paligunon ang aton pagkilala kag pagtuo sa aton manluluwas. So ina matabo tungod kay ini mapadayag matuman ang plano kag kabubuton sa Dios. Amo ni ginhambal diri sa Acts chapter 2 verse 23. Ano ang ginhambal diri? Nahibaluan na nga daan sang Dios nga ang ini na Hesus itugyan sa inyo kag amo na ini nga daan ang iya ginplano. Ginpatay ninyo siya sa makasasala nga mga tao nga naglansang sa iya sa cross. Tulay ka mahimo kay ini plano sa Dios. Kag sumala ni Propeta Isaiah, matuman ang plano kag kabubuton sa Dios. So makita naton diri tungod kay ini plano sa Dios kag natuman kag dapat gid naton patihan kag tuhuan tanan. Amo na nag-prove ang mga apostoles ni Jesus Christ nga kung wala nabanhaw si Jesus Christ, ang ilang nga mga ginwali wala pulos. Wala sang kamatuoran kay sila mismo nagapamatuod sa sini nga mga butang. Napatay siya, nabanhaw siya, kag nagpakita sa ila, nagprove sa ila nga buhi siya, wala siya nagapabilin sa kamatayan. Kag makita naton ang kaayo sa Ginoo sa aton nga kabuhi. Ano ang ginahambal nga diri sa katapusan? Sa chapter 53 verse 12. Gani ihatag ko sa iya ang kaduluganan para sa bandog nga kagamhanan nga mga tao nga ginhatag sa iya ang iya kabuhi, ginkabig siya sa iya nga mga makasasala, nag-antos siya para sa madamo ang mga makasasala kag nagapangamuyo siya nga patawaron siya sa Dios. Kita naton diri nga ihatag sa Ginoo sa mga matarong nga mga tao ang kaluwasan. Amo ni ang hugtan naton sa aton kabuhi nga ang kaluwasan nga ini naangkon naton gikan sa ila nga kamatayon. Pero ang mga tao hindi magbatong nga magtuo sini kag makasiling lang kita nga sayang ang ini nga mga butang. Gani sa aton nga pagkabuhi bilang isa ka anak sang Ginoo, matuduan nato sa aton kabuhi nga ikaw, ako, itatanan ginpakamatyan ni Kristo. Kag kita nga ginpakamatyan ni Kristo, ginhatagan kita sang Dios sang kaluwasan. Kag hindi lamang kaluwasan ang iya ihatag, pati ang kabuhi nga wala sing katapusan.
Anong ginambal niya sa Roma Kapitulo 5, versikulo 19? Romans chapter 5, verse 19. Tungod sa isa ka tawo nga wala nagatuman sa Dios, madamo ang mangin makasasala. Sugo man tungod sa pagtuman sa isa ka tawo, madamo ang iya pagkamatarungon sa Dios. Kita naton nga ang kaayo sang Ginoo sa aton kabuhi ihatag niya sa aton kung kita nga mga katawhan niya, mga kaanakan niya, tungod kay nagatuman kita sa plano kagabuton sa Dios, iya kita pagkamatarungon. Isa ina ka oportunidad sa aton kabuhi nga ikaw kag ako padayon kita nga mag-aalagad sa iya tungod sa iya nga mga pag-antos sa aton nga kinabuhi may dako nga kadalagan sa aton. Tungod kay kita nagapati kag wala naton siya ginareject, aton gid siya nga ginbaton sa aton kabuhi nga siya ang aton Ginoo kag manluluwas. Ginuwas kita niya gikan sa sala kag ginkuha niya kita sa kasulukan. Ginhatagan pagid niya kita sa kadabugan. Amo na nga binagbinaga ang imo kabuhi subong bilang isa kagintuga sang Dios sa sining nga kalibutan. Madamo kita nga mabatian ilabi na sa Thanksgiving. Ano ang maibalos ko sa Dios sa tanan niya nga kaayo sa akon kabuhi? Ano ang maibalos ko sa tanan nga kaayo sang Dios sa akon kabuhi? Ang sabat sila, ikaw mismo ang makasabat kung ano ang imo nga ibalos sa tanan nga kaayo sa Ginoo sa iyo. Gani sa siningada, I hope and I pray nga ang ining nga mga minsan makahatag sa aton sa dugang nga kadaugan sa aton kabuhi. Dumduma, ikaw kag ako ginpakamatyan ni Kristo. Sa kamatayon ni Kristo, ano ang imo himuon agud malipay si Kristo sa imo kabuhi? Ginoo, ginadayaw ka namon, ginapasalamatan sang imo nga kaayo kag katutom sa amon kabuhi. Yari kami nagadayaw sa imo tungod sang imo nga kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, kag nagtugyan sang imo kabuhi, kag nagdula sang imo nga hamilig nga dugo, nga kami Ginoo nakaangkon sang kahilwayan gikan sa sana. Kag ginatagan nimo kami sa sining kaluwasan nga amo ang magahilway sa amon sa sining nga sana. Kag ilabi na ang kabuhi nga wala sing katapusan imo ihatag sa tanan nimo nga mga kanakan. Kag kabay Ginoo nga kami nga imo nga mga kanakan magaupdanay dira sa imo naging harian. Dinatugyan ko ni nga may pagpasalamat in Jesus name.